Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Nagapadeliver ka bala sang parcel sa imong balay o opisina? Isa ka opisina sa Bacolod nga permima nagapadeliver sang parcel ang nabiktima sang pagpangawat sang nagpakilala nga delivery man sa isa ka delivery company. May report si Romeo Subaldo. Nagbutungay pa sang bag si Rose Tan kag ang lalaki nga nagpakilala nga empleyado sang delivery company sang kahapon sang hapon. Mga alas 3 ang hapon nagkadto sa ilang opisina ang mga persona sa may Rizal Street sa Bacolod City. May ginamuno siya nga high-value parcel nga inog deliver pero ginabalan siya nga wala sang ginapaabot nga parcel ang mga empleyado nga amo sina kamahal. From first niya nga attempt, saka siya, kay may delivery siya ko nga parcel, na high value. Wala ako naging dala, kay dako ko nga box. Niya ka LC. Nasun sila ni man, pila man na, pila to how? Yung 9,000 something. Sobra 9,000. Tiyan mo to. Tasun, kaya kami dugay-dugay. Ano naman siya, dani kapaw naman. Mga 2,500 to. Tasun, wala man gihapon. Kaya wala man na ang order nga mo na. Makapila siya ka beses nga nagbalik-balik. Kag kilala niya ang amo sa mga empleyado kag ang hinablo sini. Natabuan nga nagwa man ang magtiya kag ang duha ka mga empleyado ang nabilin. Hinali na lang siya nagsulod liwat kag nagbayaw sang kamot. Nagasuksok siya sang helmet pero wala sang mask. Hindi nila maintindihan ang ginahambal niya pero nagrikta na lang ang suspect kuha sang bag sang ilang nga amo gikan sa iyang drawer. Tiyan mo to dayon pagka tising nga nga alag kada nga inang nagsulod siya? Nagsulod ka. Ginlantaw ko dayon kung nakita ko video na sulod yung ang bag sa plastic bag na ako. Kasi ko nga sulod mo na dayon ang bag ni Manang, amo na hambal ko sa iya kay si Manang wala di. Amo to dayon naglakat may protikod sa ning mention din na diretso dayon sa Matapos makuha ang bag sang amo, ang bag naman ni Rose ang iyagin attempt nga kuhaon pero nagbutungay sila nga duha ni Rose. Siya, pag napot niya, butungay kami. Hoy! Nasinggit siya. Hoy! Ano ka? Butungay kami. Isang ulihin nagtindo si Mary. Butungay tindo si Mary. Dalagan siya. Wala niya madala ang bag. Ang gingamit niya nga hampanganan nga pusil, nabili niya pa sa building. Nakuha niya ang bag nga nagaunod sang cash kag mga importante nga mga dokumento. Sa Miyerkules, nagkadto man siya sa among opisina kag may ginapangita nga isa ka babayi. Isa ka semana ang nagligad, nakita man siya sa among nga building. Kay isang before nagkadto man na di siya. Amo man to nga nangita siya gani nga kung may root na bara. Singko wala man na di sa Siya man ang tao? Amo gito siya nga tao, sir. The day before? Oo. Gani na alarma ang mga nag-okupar sa opisina kung nga kilala niya ang duha sa ila. Kag natultulan niya ang ginabutangan sa bag. Sa siniman nga semana, isa ka law firm sa Dalan Hernaiz ang nabiktima sang lalaki nga nagpakilala man nga may inog deliver nga parcel pero nagdeklarar sang hold up. Sunod sa kay BCPO Director Colonel Jores T. Coronica, dokumento lang ang tuyo sa amo nga insidente gani hindi ini makahabig nga hold up. Hindi man to hold up, no. May ginpangita nga dokumento. Ang ako nga pagka-injecting nga do pang divert lang pero ang purpose ato magbukas ang drawer kag kun anong makita dito kuhaon kag maglagan. So hindi as per my assessment, hindi siya any form of robbery. Pero ang interview, ginpatigayon kahapon sang aga. Kag pagkahapon, isa na naman ka opisina ang ginsuludman sang kawatan nga amuman sa gihapon ang modus. Padayon ang pagkilala sang PNP sa suspect, ginatun-an pa kun isa lang ka persona ang sa likod sang sini nga mga insidente.